Sa Good Vibes, kahapon nanging trending ang istorya sang isa ka misis nga nadulaan sang kwarta kag iya nadiskubrihan nga ilaga gali ang nagapangkuha sini. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang nakitkit nga kwarta sarang pa maislan basta 60% pa ang nabilin sini. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kadamo sa nalingaw sa istorya ni Cheryl Tayhupon sang iya madiskubrihan nga ang amat-amat nga pagkadula sa iya kwarta, ilaga lang man gali ang may kahimuan. Sa amat-amat nga pagpanguha sang ilaga sang iya nga kwarta, nakasupot man ini sa masobra sa 4,000 pesos sa sulod sang buslot sa dingding. Pero ang isa ka panid sang 1,000 ka pesos nga iya nakitaan ang nagisi kag may init-itan ka ilaga. Nagaproblema si Cheryl kun bala papabayluhan niya pa ini. Kaluoy, kin-cover ko guys, yung piso, kay basa, gini katama mo. Ang iba niya kwarta yan, okay na to yan. Okay na ya. Actually, nagasto ko na gani. Sunod kay Dory Canieso, Bank Officer 2 sa BSP Bacolod, pwede pa mabayluhan ang kwarta basta 60% sini ang ara pa. Ara pa ang pirma sa bill, kag ang security thread dapat ara pa man. Dapat niya iniipazol ang kwarta sa isa ka bond paper para makita sang bangko kung ano kadako nga porsyon sang kwarta ang nadula. Dapat 60% pa ang nabilin or 3/5. Tapos, ikaduha, ang iyang signature, kung sino ang signatory sa aton na money, dapat ara pa. Dapat ara pa. Ang ikatatlo, dapat ang iyang security thread dapat ara pa. Panong yan sa BSP kay Cheryl kag sa iban pa nga mahimo may amuman sini nga problema. Magamit gid sang glove sa pag-uyat sang ginkit-kit nga kwarta kay basi may dala nga balatian ang ilaga. Ano sir, precaution lang siya kay siyempre way kakabaluhig ko na mo ang ilaga nga daan ang nag-is. So kung mukhando siya sa kwarta niya, hindi lang pag-alcohol ang kwarta or ibaspon or labhan, bali take precaution siya, mag-gloves siya or humang-hugas which dahil sa iya nga kamot. May mo erekta na lang ini dalon mismo sa BSP para gilayon ng pabayluhan kung pwede pa. Dako ang pagpasalamat ni Cheryl kay man ang ini nga kwarta iya pa nga gamiton sa pagbayad sa tuition sang iya nga anak.